Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa Radio Philippine Standard Time in punto las 7. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga pangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagpalawig sang ECQ sa Bacolod, wala pa sang sabat gikan sa IATF National. Duha ka bulan nga ayuda sa idalom sang SAP magapabilin tubtub wala pa maamyendahan ang Bayanihan to Heal as One Act. Sa balita national, DTI magapanghulam para ibulig sa magagmay nga mga negosyo. Pension sa GSIS temprano pa nga i-release. Sa balita international, 25 patay, 7 pilason sa sunog nga naglundad naman sa South Korea. Sa sports, sa IOC official hindi suportado ang suhestyon sa pila ka eksperto nga kinahanglan hulaton ang COVID-19 vaccine para madayon ang Tokyo Olympics. Sa balita entertainment, Christopher De Leon nag-donate sang blood plasma. Samtang sa balita espesyal, mga tips kung paano magkinis kag magputi ang kutis. Maayong aga Bacolod, may aga bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 30 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran. Ang aton balita na isalakat sang panahon. Maga-eksperyensya ang eastern section sang Visayas sang magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan kag pagpanagub bangod man sang Intertropical Convergence Zone. Ang ibang nga bahin sang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro may mga parte nga maglugalumon ang kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterlies o kon localized thunderstorms. Ang kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa naminhan na sidlangan padulong sa naminhan ang magaluntad naman sa eastern section sang Visayas kag mangin makaray naman ang dapya sang balod. Ang kasarangan tubtub mulubas kog nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan na sidlangan ang magaluntad naman sa iban nga bahin sang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara man nga kasarangan nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 34 degrees Celsius. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:31 karon nga aga, magatundod naman karon las 6 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension.
Time, las 7:05. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Wala pa sang formal nga sabat nga namaton ang local government units ang Bacolod angot sa rekomendasyon nga palawigon ang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa syudad tubtub sa Mayo 15. Una nga nagpasar sang resolusyon ang SP nga nagapangabay sa National Interagency Task Force nga ikonsiderar ang pagpalawig sang ECQ sa Bacolod. Ginpahayag ni Councilor Renesito Novaro nga mo nag-author sang resolusyon, napadala na ang kopya sang resolusyon sa manatungdan apang wala pa sila sang sabat nga dawaton. Suno sa konsehal, sa tion nga hindi paboran sa National IATF ang resolusyon, automatic nga ipatuman ang General Community Quarantine sa Bacolod, umpisa Mayo 1. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nakalambot na sa Office of the President ang apilar sa Bacolod. Suno kay Roque ang mga appeal, ang kinahanglan pa sang approval sa National Interagency Task Force. Nagpanugyan si Roque nga hulaton ang desisyon sa National IATF. Naatrasar ang pagperma ni Negros Occidental Governor Eugenio Salacson sa executive order para sa implementasyon sa General Community Quarantine o GCQ sa Bugos nga probinsya. Sino kay Lacson luyag niya kuntani nga ining pirmahan kahapon nga adlaw apang kinahanglan nga hulaton ang penal nga resolusyon sa National Interagency Task Force may kang tanan sini ilabi na sa issue angot sa mass transportation. Ang Negros Occidental ang kalakip sa mga probinsya nga yara sa low risk kag may rekomendasyon sang IATF for the management of emerging infectious diseases nga dapat ipaydalom sa GCQ. Sa sini nga mga lugar magabalik ang public transportation sa reduced capacity, pila ka mga trabahante ang tugutan nga magtrabaho kag pila ka mga establisamento ang panugutan man nga magbukas apang subject sa minimum health standards. 462,868 na ka mga benepisyaryo sa Social Amelioration Program ang nakabaton sang tag 6,000 pesos nga emergency cash subsidy sang gobyerno sa bugos nga Western Visayas. Sa datos nga ipresentar sa Department of Social Welfare and Development, Region 6, nagapakita nga may 2,777,208,000 ang aktual nga paid out amount. Suno kay DSWD Regional Director Evelyn Macapobre nga sa kabugusan nga 133 ka mga local government units sa Rion, 119 o kung 89.47% na ang nakaumpisa sa pagpanagdag. Liwat ngayon panawagan ni Macapobre sa mga LGUs nga padasigo ng pagpanagdag bangod ini ang kinahanglan nga matapos on or before sa Abril 30. Sa araw na ito, April 29, may 5 bayan pa na dumagdag sa ating listahan sa mga top performers. So ngayon po ay meron na tayong 10 na nakakompleto sa pag-distribute ng emergency subsidy program. At sa Negros Occidental, ang bayan ng Don Salvador Benedicto, sa kabuuan, 119 LGUs na ang nagsasagawa ng payout. Si DSWD Regional Director Evelyn Macapobre. Hindi naman pagpalampason sang Department of Social Welfare and Development ang nagkaladakpan nga mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program nga gingamit sa iligal ang ila na baton nga ayuda. Suno kay DSWD Undersecretary Luz Viminda Ilagan, kinanglan nga mahatagan sang leksyon ang mga sa isang buluhaton agod nga hindi na masulit pa. Dugang paniilagan nga para naman sa 4-piece beneficiaries, sigurado nga mayara sila sang salabton angot sa pila ka patakaran nga kinahanglan nga sundon. Ginpanugyan naman ni DSWD Undersecretary Luz Viminda Ilagan nga magdangop sa Grievance Committee ang mga mayara sa reklamo angot sa tagtaganay sang Social Amelioration Program o SAP. Suno kay Ilagan, hindi malipod nga maramo ang nagareklamo angot sa ayuda, kag ini ang kabangdanan kung nga ilagin paboran nga ipaskil o kung ipagwa ang listahan sa kada barangay kung santay sino naka-avail sang SAP. Ginpasiguro ng Ilagan nga ilang inatinguan nga ma-validate ang mga ngalan agud masiguro nga matagan ang mga nagkadapat benepisyaryo sang SAP. Samtang gipag nilagan nga mga depende sa barangay kung ano sila kadasig mag-liquidate agud matag man ang ikaduha nga ayuda o kung ang para sa bulan sang Mayo. Magapabili naman nga duha ka bulan ang ayuda nga batunon sa mga Social Amelioration Program ug SAP beneficiaries tubtob nga wala ginamyendahan ang Bayanihan to Heal as One Act.
Sunod kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary Luz Viminda Ilagan, lauman ang sang mga beneficiaries nga mayara pa sila sang kuhaon nga ayuda para naman sa bulan sang Mayo magluwas na lamang kung may panibag o nga ginamyendahan nga layi o kung may ginpagwa nga panibag o nga guidelines para diri. Dugang panilagan tubtub wala sang may pagligwat sa layi, magapabilin nga may batunon nga ayuda mga benepisyaryo bisan pa nga i-downgrade sa General Community Quarantine ang isa ka lugar. Target naman sang DSSD Bacolod nga matapos sa Abril 30 o kung Mayo 1 ang paghatag sang 6,000 pesos nga Social Amelioration Fund sa tanan nga benepisyaryo sang syudad. Kapin 47% sa masobra 98,000 ka mga benepisyaryo sang SAP ang nataga na samtang may pila pa kadalago nga barangay ang padayon nga nagahatag sang ayuda. Sunod kay Pasita Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, ang barangay mag-identify sang second priority nga benepisyaryo kutob sa maayuda nga ginuli sa gobyerno. Apang sunod kay Tero, sa tiun nga natagan ang tanan nga ayuda sa isa ka lugar, ang DSSD ang magapili sa beneficiaryo sa iban nga barangay. Target sa DSSD sa Mayo 1 nga makasumater sang liquidation report sa DSWD National. Sunod kay Tero, wala pa sang guidelines kung bala may batunon pa nga dugang nga 6,000 pesos para sa bulan sa Mayo ang mga SAP beneficiaries sa tion nga ang Bacolod ay paidalom sa General Community Quarantine. Gina-expect natin nga makatapos kita by May 1 or April 30. Okay. April 30, the most is May 1, kundi gid may ngagaw. Oo. Si Pasita Tero sang DSSD Bacolod. Una naman nga nakakompleto panagtag sa mga benepisyaryo sang emergency cash subsidy sa idalom sang Social Amelioration Program sa Negros Occidental ang banwa naman sang Don Salvador Benedicto. Iningin pahayag ni Department of Social Welfare and Development Regional Director Evelyn Macapobre kahapon sang hapon. Ang DSB ang may 2,853 ka mga benepisyaryo nga ginhatagan sang SAP umpisa sadtong Abril 16. Sunod kay Macapobre nga as of 12 noon sang Abril 29, may kabug-usa na nga pulo ka mga local government units sa bugos nga Western Visayas ang nakatapos na sa pagpanagtag sang SAP. Magluwas sa DSB nakakompleto naman ang Belison, Bugasong, Kulasi, Lauan, San Remedyo kag Valderrama sa Antique, Hordan kag Buena Vista sa Guimaras kag Sapia naman sa Capiz. Nagpangayo sa pasaylo si Vice Mayor Alcid Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa mga returning OFWs nga temporaryo ang ginpartner sa Graciano Lopezina Elementary School. Sunod kay Familiaran, hinali lang ang ginpahibalo ang LGU sa Bacolod kag Negros Occidental nga may maabot nga OFWs rason nga wala nakapreparar ang syudad. Duha pa ni Familiaran na inspect na sang health authorities ang quarantine center antos inigin pausar sa mga returning OFWs. Sunod sa Vice Alcalde, ginahimo sa syudad ang tanan nga masarangan kag ginapaabot nga madamo pa ang mga balik nga mga OFWs nga talana nga mag-aabot sa syudad sa Bacolod. Ginklaro ni Familiaran nga hindi mausar ang Bacolod Evacuation Center bangod ang design sini ang pavilion type, wala sang individual nga mga kwarto kag para ini sa mga biktima sang sunog kag baha. Please, bear with us. Ang ay man siya may nakapreparar siya na. Tanan. Ang city government, ang province na prepare kita. Gulpi lang ginpabalo kita nga maabot na sila. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, hindi trabaho sang syudad nga mangin komportable ang tanan, kundi trabaho sang syudad nga mangin safe ang tanan. Inisunog kay Councilor Renicito Novero, Chair sang Quarantine Center Action Team, angot sa reklamo sa mga returning OFWs nga hindi sila komportable sa ila ginatiniran, samtang nagapaidalom sa 14-day mandatory quarantine. 28 ka mga returning OFWs ang nagabot sa Bacolod, kag sila ang temporaryo nga ginpatiner sa Graciano Lopezina Elementary School nga isa sa mga quarantine centers ng syudad. Sunod kay Novero, natural nga magreklamo ang mga returning OFWs, ilabi na nga sila ang una nga ginhouse sa mga hotel sa Manila nga ginorganize ang OWA kag ila private employer.
Ginpatag ni Novero ila ginhimo ang tanan sa piyak nga malipot nga notisya lamang ang ginhatag sa Bacolod angot sa pag-abot sa mga OFWs. Suno sa konsehal ang protocol kuntani ang OWA ang magahulat sang letter of acceptance nga preparado na ang syudad sa pagbaton sa mga returning OFWs. Nagpangabay si Novero sa tanan nga mangin kabahin sang solusyon sang amo nga problema. We have to understand nga ang mga OFWs sa Bungar sa Lopisay Elementary School, some sort of daw gin ram nila diri sa aton sa syudad without even observing the protocol between OWA and the city of Bacolod. Ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor Renicito Novero. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw kama ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga paglikaw wala sa balatian, especially ini mga hilanat, ubo, sipon, trangkaso nga mga sintomas man isang COVID-19 para malikawan tayo na kinahanglan aton lawas manggaranon sa vitamin C. Kung vitamin C ato ginarekomendar sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule kag tea ni siya. Manggaranon ni sa vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative kag himo ini iya sa kag may ara nga himo ini sa puro nga mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, maiyara man siya nga B-complex. Ang B1 para sa reflexes, kag ang B6 para naman sa aton sining baga, para nga magbakod aton baga, hindi kita tapikan sang ubo. Kag ang B12 para naman sa maayong absorption sa sustansya gikan sa aton nga ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea kana, manggaranon sa vitamin C, natural kag organic, wala preservative, kag himo sa puro nga mangosteen. Mabakal naton sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. DTI magapangulam para ibulig sa magagmay nga mga negosyo. Samtang pension sa GSIS, temprano pa nga i-release. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood,
at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito. Radio Philippine Standard Time, 7:21. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Inyo nabataan, ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Kag sa aton nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo isa ini ka super vitamin hormone ging classify nga may therapeutic effect. Madamo na nakapamatuod nga epektibo gini para nga di ta dali matapikan sang balatian bala, especially ining nakahugmatan nga cancer. Himo ini sa US of A, aprobado sang FDA Philippines, aprobado pa sang FDA USA. Mabakal naton tag napulo ka pesos lang kada soft gels ni available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisitam na mga kaaksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up, pupud sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Magahulam ang Department of Trade and Industry sa mga state-run lenders nga Development Bank of the Philippines kag Land Bank of the Philippines sang 30 bilyones pesos nga gamiton sa pagbulig sa mga micro, small kag medium enterprises o kon MSMEs para makarecover sa panahon nga patuman ang stricto nga quarantine measures para mapungga na paglaptas ang COVID-19. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, ang 30 bilyones pesos gamiton sa DTI sa lending activities bilang working capital requirements ang MSMEs. Ginklaro lamang ni Lopez nga ang programa nga mag-umpisa sa panahon nga ang Enhanced Community Quarantine ang ma-lift na. Nag-apelar naman ang pila ka mamalida sa gobyerno nga hatagan sang konsiderasyon ang tika nga pagdumili sa mga senior citizen sa pagwa sa panahon nga ipatuman ng General Community Quarantine. Sa statement, ginpahayag ni Senior Citizens Party List Representative Francisco Datol Jr. kag One Pacman Party List Representative Eric Pineda nga madamo sa mga senior citizens ang mabaskog kag nagatrabaho ukon aktibo sa negosyo, rason nga hindi dapat tanan ang ilakip sa pagdumili nga makagwa sa ila mga balay. Sunod kay Datol, kinahanglan man sang senior citizens nga magwa sa ila balay, ang importante nga ginapractice lamang ang social distancing. Base sa ginpagwa nga guidelines ang Malacañang para sa GCQ, ang mga persona nga nagaedad 20 pa panaog kag 60 anyos pasaka kag may risgo sa ikayong lawas ang ginakinahanglan kag magpabilin lang sa sulod sang ila sini nga puloy-an. Nagdubo na ang kadamuon sa mga nagalapas sa quarantine protocols nga ginapatuman sang gobyerno. Sa virtual hearings ang House Defeat COVID-19 Committee, ginpahayag ni PNP Chief Archie Gamboa nga resulta ini sang istrikto nga patuman nga sang Enhanced Community Quarantine. Sunod pa kay Gamboa, halin sa 8,000 ka violators sa tong Marso, nagnubo nini sa 300 tubtog 400 na lamang kada adlaw. Duha man ni Gamboa nga kung sadto halog pa sila sa mga violators, subong nang istrikto na ang kapulisan bangod gilayo naman nga ginkasuhan na ang mga nagalapas sa quarantine protocols. Sa idalom sang ECQ, istrikto nga patuman ang stay-at-home policy, suspendido ang public transportation, regulated ang food kag essential services, kag ginapabakod ang presensya sa mga uniform personnel. Ginarespeto naman sang Malacañang ang desisyon sang Taiwan nga hindi pag-i-deport ang Pinay caregiver nga nagpakamanaot kay Presidente Rodrigo Duterte, angot naman sa pagtinguha sang gobyerno sa COVID-19 pandemic. Una diri, wala ginbaton sang Foreign Ministry sang Taiwan ang panawagan nga pag-deport sa Pinay, kag ginpahayag nga ang mga dumuluong nga nagatrabaho sa ila ang maka-enjoy sang husto nga pagtrato kag ang ila kinamatarong, lakip na ang freedom of expression ang dapat nga respetuhon. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque nga ginatugyan na nila ang jurisdiksyon angot sa Pinay caregiver sa Taiwan. Ginaduso naman ni Senator Richard Gordon ang hagna nga magatukod sa Center for Disease Control and Prevention sa Pilipinas.
Si Gordon ang file sa Senate Bill number 1440 o kung ang proposed Philippine CDC Act kasunod nga vulnerable ang Pilipinas sa disease outbreaks. Ginpahatag ni Gordon at panahon sa karon ang mga Pilipinas ay nag-upod sa pagig-away kontra COVID-19 kay iban pa nga potential health threats paagi sa pagtukod sa independent kag competent National Center for Disease Control and Prevention. Sa idalom sang ginaduso nga hagna, ang CDC ang mangin attached agency sang DOH. Trabaho sa CDC nga malikawan ang paglapta sa makalalaton nga mga balatian paagi sa pagpasangkad sang surveillance kag diagnostic capacities sang mga laboratorio sa pungsod. Ginaduso man ni Senadora Grace Poe ang pagtukod sang kaangay nga ahensya. Ginaduso naman ni Quezon City Representative Precious Castelo nga matagan sang tax holiday ang libo-libo ka mga medical frontliners nga nagabulig sa pagtapna sang COVID-19 pandemic. Sa dalom sang Tax Holiday Act of 2020, ang sweldo sa mga kwalipikado nga health workers sa sulod sang 2 ka bulan o kung halin na sa Marso 15 tubtob Mayo 15 ang hindi pag-ilakip sa computation sang ilang nga income tax. Bot siningon malibre sa buwis ang ila sweldo sa sulod sang 2 ka bulan. Sakop sini ang tanan nga nagatrabaho sa mga ospital, health infirmaries, health centers, rural health units, barangay health stations, clinics kag iban pa nga health-related establishments, pribado man o kon pampubliko anuman ang ilang nga employment status. Nagpaandam naman ang Department of Health sa mga ospital nga hindi dapat pabayaran sa mga pasyente ang mga donasyon nga personal protective equipment. Sa virtual presser, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga hindi mahimo nga pabayaran sa mga pasyente ang PPE kung ini ang gindonate. Apang kung ang PPE naman nga ginbakal sa ospital, mahimo ini nga pabayaran sa mga pasyente. May panumduman si Verriere sa mga ospital nga naka-eksperyensya sang kakulang sa PPE. Dungan pa ni Verriere nga padayon ang papagiangot sa DOH kag PhilHealth sa pagpanumdum kag pagpabakod sa mga pulisa para sa mga healthcare providers. Hindi dapat pagsakiton o kung nabusuhan ng sinuman nga persona nga madakpan nga naglapas sa enhanced community quarantine. Iningin pahayag ni CHR spokesperson Attorney Jacqueline Digia matapos na report nga isa ka nagabaligya sang isda sa syudad sang Quezon ang ginsakit sa mga barangay worker matapos nagsabat sa kapulisan sang ining madakpan nga nagabaligya sang isda sa sidewalk nga paglapas man sa quarantine rules. Suno kay Digia ginasaad sa layi nga dapat reasonable kag sa nagakaangay nga tion kung maggamit sang puwersa batok sa mga sibilyan. Wala naman ginarekomendar sa Department of Health ang paggamit sa Carimycin bilang bulong pangontra sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga wala sang scientific evidence para masiling nga safe kag epektibo ang nasambit nga bulong. Gininganyo naman ni Verriere ang publiko nga hulaton ang resulta sa mga ginpatigayon nga clinical trial para madiskubrihan na ang bulong batok sa COVID-19. Ginpahayag naman ni Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez nga hindi kinahanglan nga obligahon ang mga pribado nga kompanya nga ipidalom sa COVID-19 test ang tanan sini nga empleyado. Suno kay Lopez, hindi kinahanglan ang tanan nga sa baylo ang mga empleyado lamang nga nagbatsyag sang sintomas sang COVID-19. Sa Pilipinas, pila ka lugar ang ipaidalom na sa General Community Quarantine pagkatapos sang Abril 30. Sa idalom sang GCQ, pila ka mga negosyo kag aktibidad ang ginpanugutan nga maka-partially operate. Magapagawa naman sang interim guidelines ang Department of Labor and Employment kag DTI angot sa COVID-19 prevention sa mga ulubrahan. Temprano nga i-release ang Government Service Insurance System kung GSIS ang pensyon para sa ilang miyembro karon nga bulan sang Mayo bangod sa COVID-19 crisis. Sunod kay GSIS President Rolando Macasaet, Mayo 5 i-release ang pensyon sa mga miyembro sang GSIS, mas temprano sa schedule sining Mayo 8. Sa nagliad nga bulan, temprano man naging release ang GSIS ang pensyon. Doon pa ni Macasaet nga ang state pension nagpain sang 5.7 bilyon na pesos para sa bulanan nga pensyon sang 511,000 ka mga pensyonado sa bilog nga pungsod. Sa katapusan nga balita national, ginpangabay naman ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez kay Presidente Rodrigo Duterte nga manduan na ang Social Security System nga ihatag na ang 1,000 ka pesos nga dugang sa pensyon sang mga retirado. Sunod sa kongresista, wala nang lakip sa Social Amelioration Program sang DSWD ang mga retirado nga nakabaton sang SSS kag GSIS pension. Dugang pa ni Rodriguez, dako nga bulig para sa mga pensioner ang 1,000 ka pesos sa ila ginabaton nga
pensyon. Palayag pa ni Rodriguez, madamo sa mga retirees ang may maintenance medicines, magluwas pa sa vulnerable kag sensitibo man ang mga ini sa pagsakit o sa masakit nga COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Kag para sa aton mga kaaksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inabong posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga paninglo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. IOC official hindi suportado ang asosasyon sa pila ka eksperto ang kinalan hulaton ang COVID-19 vaccine para madayon ang Tokyo Olympics. Samtang Christopher De Leon nag-donate sang iya sininga blood plasma. Kag sa atong karon nga balita espesyal, mga tips kung paano magkinis ang magputi ang kutis. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita,
Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, patay ang 25 ka mga persona, samtang 7 naman ang pilason matapos ang sunog na nagluntad sa Seoul, South Korea. Sa report sa mga fire authorities, nag-umpisa ang sunog sa warehouse ang construction site launa 9:30 sang hapon, Abril 29. Naibaloan kapin 80 man ka mga persona ang yara sa site sang natabo ang sunog. Nagapating otoridad nga nag-umpisa ang sunog bangod sa paglupok matapos ang paggamit sang urethane nga isa ka combustible chemical nga ginagamit naman sa insulation work. Sa balita sa patag sang pagnegosyo, ginaduso naman sang Department of Trade and Industry ang pagbukas ng madamo pa nga mga business establishment sa mga lugar nga ipaitalom na sa General Community Quarantine apang gina-require ang mga pribadong sektor nga magpabayad sang mass testing para sa ila empleyado. Sunod kay Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, iya i-rekomendar nga madamo pa nga negosyo ang panugutan nga magbukas sa mga low risk kag moderate risk nga lugar sa idalom sang GCQ. Dugang pa, iya ipadala ang lista sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kag palayag pa ni Lopez ang mga public events kag concerts kag iban pangasay sa entertainment ang hindi sa gyapon pagpanugutan samtang mga food establishment ang hindi sa gyapon pagpanugutan nga mag-dine-in ang mga customers. Sa aton sining foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 35 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 50 centimos, ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 67 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nag-donate ang veteranong aktor nga si Christopher De Leon sang blood plasma sa St. Luke's Medical Center, Global City sa Taguig. Ini matapos nag-negatibo na sa COVID-19 ang aktor kag sa iya Instagram account o kon sa Instagram account ni Sandy Andolong, makita ang pictures ng pag-donate sa aktor sa nasambit nga hospital. Sa caption sini, nagpasalamat ang aktres sa tanan nga doktor kag medical staff sa nasambit nga hospital para sa pagbulig sini sa iya nga bana. Madumduman Marso 17, sanggin anunsyo ni Christopher nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa balita sa patag sa sports, hindi suportado sa tagpamuno sa International Olympics Committee para sa Tokyo Olympics ang suwestyon sa pila ka mga scientist kag doktor nga kinahanglan anay ang vaccine batok sa COVID-19 para madayon ang mga hinampang. Sunod kay John Coates nga isa ka miyembro sa OIC gikan Australia, kag isa man ka abogado, nakita niya ang opinion apang wala siya nagapasugot diri. Wala naman ginpalayag ni Coach kung paano mangin safe nga makasulod kag wa ang 11,000 ka Olympians kag 4,400 ka Paralympians gikan sa 200 ka pungsod kag lugar kag malikawan nga maglapta ang virus. Base sa record sa Johns Hopkins University, ang Japan ang mayara 13,700 na kakasos ng COVID-19 nga may 394 na kanapatay. Madumduman ang Olympics ginpaisol sa Hulyo tuig 2021 bangod sang COVID-19. Balita Espesyal! Alright! Alright lang na. Kami tanaw pa ko mo. Oo. Natanaw mo ang ano? Send ko na blessing mo. Atong naga... Kano ka very important person. Alert na ano ka na same wa. Wait lang yun mga kaksyon. Kaya ano rin mo between life and death. Charot lang. Hindi. Importante na siya. Liwag lang ko na check action boys yung mga messenger. Pero ang aton nga balita special, te syempre. Ari naman kay ti hindi man osik chimpo maka time gid, maka oras gid bala. Ang aton nga mga ka-aksyon nga maghimo sini nga aton nga mga tips kung magtuman kung magkuha ni sang aton nga mga tips kay ti pangpakinis ni sang kutis kag paputi pero hindi man niya mag super puti nga daw bond paper kana ha magano lang maghamis-hamis lang gamay bala okay lang na pero ko sakon bido mga anong ka bulan nga ECQ ang kinahanglan para nga magano kada puti-puti kagid. Importante kinis. Pero sa ako, ikaw hambal sila kung itom lang ko pero ano. Kinis. Good! Wala na yan, no? Wala na yan lahog. Wala ko na yan ginano. Hindi na magpahambol-hambol. Yung baklan mo ko na pamahaw. Yung sa imo. Muna gali. Ibalik ko na karon. Pero Todd, look at my skin. Only Bella touches my skin. Who touches yours? Naga-sinaw-sinaw gani. Hindi importante. Bala mag-amo ko na. Wala balaga puti. Bay mo.
Hindi na din siya magputi, ya. Correct. Sige, tiuna direction boy, listen carefully. Listen carefully. Una gidate, syempre, papaya. Kabalo naman kita, di ba mo ginang main ingredient, balaction boy, sa mga mga pampaputi, bala, labi na gid sa mga habon. Amo gina siya main ingredient, ang ang papaya nga ginatawag. Bangod nga, sa may ara na kuno sang papain, I don't know kung sakto ang papain o kung papain nga may maayo nga epekto sa aton nga skin. Simple lang imo on action boy, ang luto na bala nga papaya, posible na siya i-mash, tapos man siyang i-plus sa lawas. Mo na buta ka na mong gatas na ya. Tapos ginainom. Pwede man ka na. Pero amo niya sa iban, para ang outer skin bala, panami mo na siya. Para sa ikayong lawas gid. Pero kung gusto mo magputi ka, magkinis ka, iban di ba gina-impon pa sa habon. Imuya puro na gid niya. Ambot na lang niya ako hindi. Puro kapayas. Luto ko nilaw. Luto. Luto. Kay para ang hilaw yung mga langatol ka na yan. Oo. Tapos galing kay ang kapayas na si subayan ka. Ginasubayan mo ng kapayas. Ano nga or ka man imo? Ano kilaw yung tinder sa law? Ipahulo mo dae na. Dumano siya, hindi man submerge siya. Mapilit siya wala sa panit. Hindi, para nga hindi sa pagsubayan, punta mo sa langgaw. Ha? Namit. Ako na hindi mo magkaon na iba niya pa. Hindi na sa pagsubayan, punta mo langgaw. Kung hilaw. Kung hilaw. Pero kung luto, yati wala ka na dami mimo. Kung panano lang gamay tubig. Batayan mo lang bororo, karagin nga makadtogin sa mga... Balo ka ginasubayan ka na pabaya. Balo ka ginasubayan ka na pabaya ka pa mo ya. Kung amo na iya matabo, hindi ka na magputi. Mamulak. Manghabok-habok ka na iya. Ang ikaduwanan, amo gini sa pagid kalamansi, pagid action boy. Kaya iti madumduman mo gani na ang kay Gladys Reyes bala. Si Gladys kuno isa sa artista nga may pinakaputi nga ilok. Kaya wala siya kuno gapa bello gito bala. Although kati para sa waxing niya beer siya sa ano da. Pero iya natural lang. Amo lang na kalamansi ang iya nga ginagamit. Pero ati syempre inusnos mong kalamansi. Wala na. Pero moderate lang, hindi mo nga do ikis-kis mo nga. Kung lemon be. Mas social ba pwede? Amo mo na sila gyapon kay ang iya na bala nga citrus, ang vitamin C na nga dala. Amo na da siya maka orange. Ando ka lang alang garos ang orange. May citrus mo na. Kay do ang notice mo yang lemon nya kag ang kalamansi do ka ano gyud do ka aslom. Do ka super aslom. Ang iba grupo hindi. Iba. Oo, ang iba nagagamit man iba action boy. Pero hindi not to the extent nga super kiss-kiss mo gid ha kay magkalasunog mo nang imo nga ano. Correct. O para sa iba da wala may ara ko kilala mo nga ang kasoy na wala nga ano. Ay, hindi na yan. Ang oil na wala. Utangin sa ilok ya. Kilala mo man? Oo na. Hindi kainit ko no. Gago na siya kuno mo. Kaya do ka Kaya wrong. ako daw pirmila sa pangingawak. Oo. Gali ang ilok kaya nag-init. Gahalap. Kaya ang kasoy oil na bala. Oo. Amo gali ang ginusnos sa siya ilok. Hindi na siya pwede. Nara ka lang sa kalamansi. Ikaw lang pangingawak mo. Hindi ginapanginan ko ilok kung ito kainit. Kahapdi. Ano naman. Pero alam mo na, notice mo iba na action boy, kung magkanto ka sa iban nga balay. Tapos daw, common lang man ang CR sa ginapaliguan, para sa mga ila nga mga visitors. May mga tingala, may mga kalamansi sa sulod sa ano. Galing kay ti bago sila maligo amo na kalamansi. Pati sa mga siko na para hindi pala tanawa bla kung bisan itong ko wala igat super dark ang ako ni siko. Ayun. Pero wala ako kakalamansi. Hindi ka man secret itom, Ano lang? Hindi mo ko itong brown man. Amo na wala problema sa iba, no? Mababa. Kay itom si mo. Itom ko, ano ka colorblind? Brown ko ya. Toto kag inday. Nga sa high school, kani grap na wag si mo. Gani, no? Nang negra line man to ya. Oo. Ang mga past is past na to, wag na nating balikan. Ay mo buhok do ka straight man. Pero may kangedaan ka pa riband. Hindi man, wala ko wala sap subong so wala ino pa riband charot na. Next action boy, gatas nan. Gatas. Ako ginito medyo kung Ano level brand? up ka na sa kabuhi mo. Wala man nakabutang ko ano gin nga brand. Basta gatas lang. Pwede man gatas, kaya sang iloy mo dami kung gusto mo. Oo, gatas ang iloy ako gusto mo. Amo gin action boy, ang iban wag ka pahulom bala sa
gatas gidya. Do kabongga na gid yan. Pang matyaga mo ito, prinsesa, kay mo na Saudi Arabia. Hello, gano ka na? Gatimpla ko gatas. Ang aga sakit ang tiyan mo or gusto mo matuyo? Wala ay paligo ko mapahulom ko. Ano kayo mo prinsesa sa Saudi Arabia? Oo. Ano kasi Cleopatra? Ang Sa importante, Cleopatra mo na, sa gatas ga... wala ko siya na text. Wala mo sa text. Oo, Si Anthony. Ha? Si Anthony, text mo. Si Anthony man. Ang yan view Amo na? Oo. Sige, karon lang. Anthony and Cleopatra. Okay la, later lang. Makahulat pa man. Pero importante, Kada hindi na mo na. magpahulom-hulom ka man bala. Huna-unaon mo may bathtub ka. Ikaw wala ka. Hindi na pwede sa labador. Ano ka lang alaw? May dako ka labador, kaigo ka, how? Ikaw, be. Ako yan mapahulom sa gatas, ha? Di ba, gusto mo ya? Nate. Yung muna ko na importante. Kay, ang mga skin cells, na connection boy, siya, ma-alive siya, ma-lively siya. Ang muna Sa Banira, Ha? Banira. Di mambal sila karon na, nung baboy, kasunod sa Isda lang na yan. Isda lang yung ginasunod na, na yaman. Ikaw gurigo kaya sa planggana, Hindi sa gamay lang na balang O baton ko na naan. Importante, beautiful. Okay, next. Kamatis, action boy. Kay may man siya, may taglay na pampaputi ko correct. Pero ang kamatis is vegetable or fruit? Fruit na siya yan. Fruit na siya. Pero ginaimpon lang sa mga magisa-gisa kada. May vitamin C man na siya, action boy. Ano na siyang nagapa-iban kung oily ba lang yung mga skin. Kamatis? Na, pwede. Kamatis Okay. na siya. Ano mo siya? Ang i-mash mo man sa gihapon, durugin ang kamatis. Mashed tomato. Oo. Mashed tomato. Hindi mo pagkaunon na, nagagisahon na. Unahon mo na, ibutang mo sa imong nga guya. Tapos gani. Tapos kung nag-okay na siya, ilaki mo na sa ibutang mo na sa Pwede mo man siya gisahon, di ba? At least hindi siya masayang. At least ang kaaslom yung madugangan. Ayun lang lang. Pero mga 15 to 25 minutes man lang so hindi man siya masyado nga Galing, kamatis. Oo. Okay. I-try ito na karon. Try ito na. Oily skin. Oily skin. Ila binagid sa face bala usually, di ba, oily ang Ako face. na oily. Oo. Itestingin bala. Tanawan tadahan ki Bakit para. ko na kamatis? Wala ko gani. Green ko na kuhan. Bisan ano lang, kuhan managambal. Wala man nagambal para sa kamatis. Pero nami iguro kung ano yung orange. Reddish orange. Do ka bongga. Ang next section boy, bugas. Ang bugas. Ang ginapangatag sa barangay? Oo, kung may kung may sobra kamuda nga bugas. Kaya amiyaran ako no sang para-aminobenzoic acid. Isa ka natural nga sunscreen na. Anong mong bugas? Ang bugas ko na action boy, ang durugin, i-mash mo man ang bugas. Bayuhon. Pwede man mortar na wala ka gano'n na. Kag iimpunan mo siya sang warm water. Hasta nga do ka pulverish na siya wala. Pulbos na sa action mo yan. Do sa gatas-gatas na sa gani. Do ka suam na bala. Nan. Daw na siya action boy. Kag amo na siya kuno. Hasta nga do maglapot na sa bala. Amo na siya dahil ang ibutang mo sa imong nga face, sa imong nga skin. Nan. Grabe galing. Hindi lang sa staple nga food. Pwede mo siya gamitan Pwede nga mo brown pampakinis. rice? Hindi guro, do ka wrong. Kasi madugang brown ang panin. Dapat puting nga bugas ha, kaya basi kung brown rice or black rice, basi do hindi amo kag basulon yung section Eden. Basi magparehas dabala color ha. Pero importante beautiful lang yapon. Ang next section boy, honey. Honey. Do kada mo gitsong dalas ang honey action boy no. Nan. Tay pwede man na siya mo nagyapon kay may antibacterial na siya nga pwede makapatay sa mga Kay timing na kasi I think do kahapon ra mon balita special nga nang ligan nga adlaw kung paano mo mabalan kung pure ang honey. Correct. Oo, na. Basig lang bakal mo nga honey, puro laban ka lamay yaw. Oo. Ang iba niya mga commercialized. Na pure nga honey. Kaya man action boy nga impunan mo man siya sang warm water kag amo man ang ipahid sa imong nga beautiful skin. Ang lastly action boy, ang pipino, given naman ni siya. Pero usually ginagamit ang pipino sa may mga eye bag cells bala. Oo. Ti subong niya ang aring pipino hindi lang pang pwede sa skin. I-intake mo man siya kuno action boy kay makabulig man siya ya. Sa pagutang mo sa imong mata,
kaunon mo dayon. Isukso mo na sa asin. Oo, di ba? Ginabuta ang pipino, bugnaw sa bugnaw. Kung magtulutahaw na galing bugnaw, pwede mo na matamaton ka. Isukso mo sa asin. Hindi mo na ya, syempre pang hilamos ka man danay, pero at least hindi mo na siya silinga ba si Mabal, ako dinamak mo na sa ilay. Ang iba na syempre may ara mo na, or kung gusto mo, tapos hugasan mo danay tapos kaya doon ka laway mo, tapos may aboy mo sa basuran, doon ka. Hindi ka daya, pwede nga magkihad ka na lang sa lain naman nga pipino. Ako ya kanon, kuya ako lang ya. Pero hindi na ya dinamak ha. Ano ko lang siya hugasan, ako ya I'm speaking from Experience. wala ko pa man siya na experience, actually. Kahit ang ginanipis-nipis ko lang siya mo. Oo. Doon, hindi ka man wala magmahay, nga ihaboy mo siya. Pero kung damol, ganit, pwede na siya. Amo na siya, boy, ang nagapabata man ko, no? Sa mga, di ba, mga wrinkles na wala na. Nagapaunat-unat na siya sa skin mo. Based niya sa ato, the views and opinions nga ginana sa host, the management, does not affect the management and the network. 50 to 30 minutes. Nakayo ba si Action Boy, may mga experts na bala nga nagapamati. Oo. Personally, God, sang mga may honey to Action Boy, actually may nag-message to sa aton. Nga mo ni siya, may ara man clinical way gidya kung paano oo, nan. Kaya riya mga man lang niya, mga tips, other tips lang man So, sa inyo na lang ako, sundo nyo kung hindi. Pero kung based sa amon experience ni Action Boy, mapaligo ka lang adlaw, ang importante. Manuka honey, kung is the best tambal ng classmate ko, Lilian Bermudez. Manuka, ano manuka honey? Manuka honey? Wala ko kabalo. I-search ta na, be. Sige. Kasi sa mga manuka na sa iyo. Sa mga manuka. Sige, good morning sa kay Jonel Halyorina, kag sa kay Cisco Viola Baloyo Eras. Ano kuno nga gatas? Ang gatas gali todo condense kun ibuburit. Amo grabe gusto mo maghulid ka sa subay? Hindi mo na mga processed milk powdered milk guro pwede kay process mo siya. Pero I mean mga evap mga kondensada. Dokarong mo pilit. Ang ibuburada guro kinaya. Sige. Kaya pala hindi ka na magtimpla. Ano na iyaman? Siguro duwa ko magambal ka kung gatas ay, no? Hindi lang condense, ha? Weng Pero Morales, kung gusto mo niya, bala kayo. Weng Morales, good morning sa Manila, no? Sa kay Maricel Toga, kagta sa hi kuno sa taga La Carlota. Marjorie Villaflor Tipsay, Ems Aboso, ay good morning Mama Ems. Antonieta Yap, kag kay Gingging Arroyo, good morning man. Maria Rica Yulo Bailon, may Maria, si Rica, classmate ko na Rica Yulo Bailon. Hasmin Jimenez Alcantara. Django Salgado, may aga, ka-classmate ko man na Ronnie Bagona Valyar. Sa kay Mona Carmona, kag Andy Delgado, Megs, good morning. Teresa Linaha Kayaw, may aga man. Yes, good morning, Labayan Eduardo Jr. Kay Pablito Benedicto, dira kuno sa Mina Sipalay, naga-monitor yun sila, salamat. Maridel Basa, watching from Barangay Montilla. Kay May Kindo, sa good morning kuno sa pamilya Kindo, Villarta, kag Artaho, sang Kahilwayan, Hinigaran. Happy fiesta lang kuno gali sa taga Hinigaran Subong. Galing kay COVID-19 cancel. Kay Ed Catalan, hambalya pengi skin kuno. Skin na Action Boy, kay daw damo na siya kulot-kulot. Excess na. Charot lang. Kay Sheila Alagos, good morning man. Nagapamati sila kuno Action Boy ni Apong Alagos. Kay Tita Cory Vidaha, good morning, watching from Kuwait. Kay Juntado Rachel, good AM. Anthony Seblano, Adria Jaime, Nino Gavito, good morning. Peter Macadaya, good morning man. Kay morning lang kay Mera kuno kay Anthony Seblano, watching from Inayawan, Kawayan. Kag kay Monina Gialogo o kon Gialolo, good morning, watching from Singapore. Damo na to COVID cases. Sige. Bantay karon sa aton nga action hotline, may mga unconfirmed report pa kita, no? Gina-confirm naton nga I think ang enhanced community quarantine sa Bacolod, kundi nag-request nag-appeal ang Bacolod sa International Agency Task Force nga i-extend ang aton nga enhanced community quarantine until sa May 15. May mga unconfirmed report dito. Gina-confirm naton karon mga ka-action nga daw na-approve ang appeal sa Bacolod para nga mapalawig ang ECQ hasta sa May 15. Bantay karon sa kay Action Art sa atong sining pagpangagad sa Action Hotline, no? Nga ma-extend
ang enhanced community quarantine sa siyudad sang Bacolod. Try naton karon kontaka. Gikan dito mismo sa IATF National o kung sa spokesperson mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ha? Sige, standby. Inyo ginamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hope. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon